Sa Riverside Medical Center, wala nabot sa mga medical facilities, may madamo ini nga mga outpatient pharmacy sa sulod mismo sa ospital sa nagkalain nga mga lokasyon. Bisan gani sa gwa sang ospital, may ara man. Ini para mapahapos ang pagbakal sang bulong. We have six areas, whereas we have our delivery pharmacy here in Amab Pharmacy, third floor pharmacy, MRCC Pharmacy, and drive-thru pharmacy. And also we have nag-branch out kita isa sa gwa in fronting Corazon Locsin sa exit Dabala sir is amo na siyang una butika. Under na siya gihapon ni Riverside. Ang una butika sa gwa sang CLMMRH ang ginbutang sa among lokasyon para makater sa mga nagakadto pa sa ilang ospital para lang magbakal sang bulong. Ang iban abi sa mga bulong nga kinahanglan nila sa Riverside lang mabakal. We're aiming to cater also sa mga patients balang halindira nga gabakal di bulong sa amon nga mas madali ang ila, convenient sa ila. Mas mahapos, and also especially nga tanan nga bulong kasi may available sila. Especially sa mga IV ampules na preparation. May special discount card para sa hemodialysis patients. May diskwento nga pwede makuha kung mapuno na ang card. For the hemodialysis patient namon, since na we're catering damo man ta hemodialysis patient, another assistance for them if they will buy medicines here sa aton. So may aras na discount namon nga 200 pesos kung mapuno maninila ang ila na nga discount na coupon sa ila bulong. Example, mabakal ka sa imo nga mga maintenance meds, imo na nga mga after mo nga hemodialysis nga medication. So may points isa for every 500 naman ni siya, may aran na sila points. Kag para sa mapahapos sa mga pasyente o kung sa ilang mga pamilya ang pagbakal sang bulong, may delivery sang bulong sa imo mismo nga doorstep. For a minimum of 500 pesos nga order sang bulong, pwede ini mapadeliver for free basta ara ka lang sa area sa Bacolod City, Talisay City, kag Silay City. Ang delivery namon, full Bacolod, extended Talisay and Silay for 500 pesos only. Free delivery na siya. Yes. So as far as Talisay and Silay po. Yes, and 8 a.m. until 7 p.m. And also, may ara kami gin-launch nga drive-thru. Ano pinaka-latest? Latest namon. So, ang gwa namon, i-link na siya namon. After 7 o'clock, so ang gwa namon, ma-pick up na lang si customer kung gusto niya nga. Ang gwa namon, sir, is we're planning to have it, ang delivery services namon, mahimo siya namon, ang amon nga, kumbaga, amon hotline will be 24 hours. Then, ang up to 7 down to 12 midnight until dawn, ma-pick up lang sila through sa pharmacy delivery na. Kag, pwede mag-drive-thru sang bulong. I-orderon mo daan ang imong kinahanglanon nga mga bulong. Kag, agyo na lang kung hindi ka na masako. Tapos, some customers pick up na lang siya. Yes. So, ang gwa na niya, mapabook na sila sa delivery, then, ikwaon lang nila sa drive-thru. Or after 5 o'clock, 6 o'clock, na naka-cut off na kami, ga-call na sila. May another hotline kami for the drive-thru pharmacy. Nga ma-call na sila, then i-pick up na nila ang bulong. Kag ang tanan nga subsidy sa gobyerno, gina-cater diri sa Riverside nga pharmacy. All government agencies man nga subsidy para man sa pasyente namon. We have PCSO, OVPs, mga backship na kay Mayor Alvi, tanan nga mga DSWD, and tanan nga mga government funded nga mga programs ginatinguhaan ni Riverside i-cater sa amon nga mga patient. Pati specialized medicine ang sarang mabakal man sa Riverside. Riverside Pharmacy, dako gidya ang edge sa iban. It's because limited ang iban nga bulong sa ila nga pharmacy. Whereas here sa Riverside, we're catering inpatient pharmacy who is may na-confine, and here also sa outpatient. And also, mayroon kami mga special meds just like sa mga cancer medicines,
mga iban nga mga specialized med sir nga sa specialized man sa mga sakit bala in which nga since nga we're hospital may ara kami complete kami than other nga pharmacy ma-regulated ka man mga prescription drug mga any special ailments pwede na namon ma-cater ang mga bulong nila and also due man siguro may mga bulong kami nga barato compare sa other amo na siyang buwan. Ang Riverside ang padayon nga nagapangita sa pamaagi para mapahapos ang tanan para sa mga pasyente kag sa ilang mga pamilya. For more inquiries, magtawag lang sa number sa ibabaw sa inyong screen.